Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon na Fred Salanga, ako naman Aksyon Tayhopon. Aksyon Radio. Ang ginahimo karon nga review sa Department of Justice angot sa War on Drugs ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagresulta sa brutal nga kamatayon, mayroon sang ginakwestiyon nga mga operation nga ginkamatay sa pila ka mga individual. Tinagapadayon ini. In fact, may mga inisyal nga mga detalye nga ginrelease ang Department of Justice kag kalabanan sang ginaklaim sa mga police authority sa mga nagkalamatay sa operation or during sa ila operation ang mga target sang drug on war nga nagkalamatay, ginaklaim diri sang police nga bangod sa self-defense or sila ang ginunahan. Aksyon Radio. Siling diri sang mga grupo, especially human rights group, naga-insist. Nila hindi enough, hindi bastante, ini nga explanation. Kag claims sang kapulisan, tigaling ang unique sini, kag irony, paano paniksabat ang isa to karon nga naging subject sa operation kay nag-untay ng buo listo? Aksyon Radio. Hindi na to siya maka-explicar kag pamatuod kung ano ginatabo during the operation. No, kay tikapin pa ang mga operations ng police ni bilang ang war on drugs. Why man niya sang nagaupod unless sa mga buy-bust operation, pero mga raid niya kag lagko abing target nila kalabanan diri igo mabalaan nga may operation nagauluntay ng buol sang kuan mo sa mga lagko kag mga individual nga nagkaramatay on war on drugs. Aksyon Radio. Pero given nga ang police according sa ila ang ila ginahimo base sa mando sa presidente nga palapnagon ang away kontra sa illegal nga droga. At the end of the day, tiyambot, paano nila ma-explicar sa gusto? Paano nila depensahan ini kay apisar sa war on drugs na himo sa Pangulo kay madamo ang mga nagkalamatay sa sulod sang administrasyon ni President Digong ang lain pagid kay wala iya masulbar kag nagalala nagadamo man gihapon ang supply sa illegal nga droga. Aksyon Radio. At the end of the day, tiginambal di siyang Malacanang kadalagan ni ang ilay ginhimo na nga operation bangod kay tinapapas nila pero hindi giman lagko ganigid nga do big time giblang nga mga drug dealers kag manufacturers or amo ni mga suppliers nga nagapasulod Luis Negros. Aksyon Radio. Nagapasulod sa Region 6, nagapasulod sa Pilipinas. Nga anin nagalalin ang illegal drugs. Sa una, hindi blasling ni Bato, diri malang sa Pilipinas sinobra ni, pero latest ko no, ang balagan ni lately, silinyati, subong after sa Duterte war on drugs, gina-import na lang ni, wala ni ginaluto di sa aton ng shabu. O, galing ang problema, nga sige magyapon, kaga nagkaladakpan, ang lain pa, kay ginatudlo, nga halin ditong supply nila sa bahin sang New Bilibid Prison. Ay, believe it or not, daw hindi gidya mabangbang ang ila connection. May pamangkot lang ko sa inyo. May
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka center. ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center. 51 na, kundi sige-sige na yung mga increases sa presyo ng petroleum products. In fact, may mga ginaduso dito sa national kag suportado man sang transport group sa mga provinces nga kung tani panawagan diri is increase of fare or plitihan. Di sila sa gobyerno nasyonal hindi na pwede nga ma-grant sa inyo or matag na kay why nagid subong balda nagid, no? Ang pumuluyo o kwan gid apektado man kag kuniyatag ni sa inyo ti budlay ni nga lulukdohon sa simpleng si Juan de la Cruz. Pero ari ang problema galing, no? Siling ko nga hindi abikatag ang gobyerno kay siling diri ni DOTR Secretary nga amo si Arthur Tugadi, siling ang pagpati namon nga increase sang fare ni o kon ang fare increase hindi ni solusyon niya gina planuhan namon subong way labot sa discount be on PUJs, PUVs, public utility vehicles. Ginatunan man namon subong nga mahatag na lang kita ang gobyerno sang subsidies kag direct aid, no, para sa mga public utility drivers. Galing sir, Mr. Secretary, sing una may ara man na hindi bla wa pa ganing pandemic to may mga ginahatag assistance sa mga driver sang doklain gid sitwasyon sa to. Problema, way patugan ni pandemic pero ang gakatabo iya way magkakadto sa kwanto sa una, sa driver directly ang bulig. Kay ang mga operator gina hugako man lang kag ginatago man lang. Aksyon! Radio! Na namo nang isa ka malain ginga sitwasyon. Now, diri subong sa Negros, ang grupo ng Mr. Jesse Ortega, sila nga magamuni ginatunaan mo ng posible nga pag-untat sa biyahe, ay Diyos, tapos gid. Di ko may untat biyahe, lain sinisiling ko, hindi mo sapak gobyerno, kaya may ara kita subong libre sakay mo, ngaway magani, sudod lang, may magani karga na ang bus kagin, amo na ginakontrata sa gobyerno ho. Then question di, nabalay na bala ni Mr. Jesse Ortega, may desisyon na sila. Saan gid man kung dayon nila ni? Ha, ang ila pagbatigayon sang untat biyahe?
Nano ini nga sitwasyon, kaluluoy lang permino. Ang driver, sa mga jeepney, sa mga taxi, kag tanan, gapuro giot, sabong, perte, gijak pigado, o te, sinisang gobyerno, relax, agwanta lang, hugta lang ang paha nyo. Ano pa yugot mo kayo, boss, na ganing buho, kapaha mo. Kailan tawon ito ni, dayon nun sa transport group, hindi lang ni sila yung ang malamita kag mahalitan di actually, hindi ang may kwarta ka mga opisyalis sa gobyerno, kita naman nga mga ordinaryo nga tao na amo na ang masubo. Lasay 54. Mga trabaho kasubos ang construction worker. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Baka sa fire pa ito my part because the year na nagsulod ko, nagdamo din po dito. At that time,
no, sinipon ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isang nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news blah, because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information. Nagtatayma, diri sa aton nga pagpangalagad sa ngalan ni Aksyon na Fred Salanga. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!